Mga kapuso, pila ka mga vendors ang wet section sa Mandurriao Public Market nakasaylo na sa ilang mga bag-o nga stalls. Iban pa nga vendors nagapanawagan sa LGU nga makasaylo man sa merkado. Si John Sala nakatutok. Matawhay kag basulhay na kunong inapagbaligya sa ilang mga bago nga pwesto diri sa Mandurriao Public Market suno kay Manang Maria Gina. Bastante na kuno ang space sa ilang mga baligya kag sa isa ka ref o kun freezer. Ay kami problema. Do ano man kami, do komportable naman kami sa among pwesto. Maayo man kuno ang supply sang tubig sa mga stalls kag matinlo suno kay Manong Norman. Nagalaw mini nga mas mangin maayo ng ilakita subong nga amat-amat na sila nga nakapwesto. Satisfy na kami sa amon sitwasyon sa mundo namin naman. Una ginpasulod ang 14 ka mga fish vendor, 11 ka mga meat vendors kag 8 ka mga poultry vendors. Manumduman niya ginsuguran sa Department of Public Works and Highways ang pagkayo sang merkado sang 2023 pa, apang tubtub subong wala sa gyapon bugos nga natapos. Apang kung nalipay na ang mga vendor nga nakasaylo na sa bagong nga merkado, maliskad naman ang nabatsyagan sa ibang pangayara sa gyapon sa mga temporary stalls. Pigado gid ang baklanay Kaya ang isa ka reklamo sa amon customer nga nakapoy sila magbalik-balik dito sa piyak ang wet section namon. Kami nga mga gulayan kag panakutan ari diri. Apang suno kay LEO Head Maricel Mabacquiao, bangod kulang pang nahimo nga mga stalls na atrasar ang pagpasulod sa iban pang mga vendors. Plano sang LEO nga madason nga pasudlon amo ang fruit and vegetable section. Sudlot din naton sila ang FPS nag-obra pa naman sila sa lutangan. Ito kulang gani ang ato stalls. Kung matapos ang ilang tables, pasudlot na po sila. Ang sakit. Upod kay Hasti Siato, John Sala. 1 Western Visayas.